una, kakasubo ang kadamaan kay man out of stock ang mga afam. Subong, nag-restock sa Siargao. Gani sa gusto magpasabay, PM is the key kay mapa-Siargao ako. Gani pa dito pong ko kasar pamati. Kay subong nga punto por punto, ang tanan nga gusto magpa-reserve, magpapasabay sang afam sa Siargao. Nugay lang ka mo mind sa comment. Kay gusto ko ang 50% down payment. Una nga punto, inyo paminsaron nga hindi tanan sa afam kaayuhan. Hindi tanan ka mo maswertihan. Kaya ang iban, nagkalad di malasan. Sila gin sakit. Gin pabusong tapos gin bayaan. Nagkalalunod sa utang ang iban. Pero kung kamuya na swertihan, congratulations! Congratulations kay nangin masanag ang inyong buwas damlag. Kag sa inyo halakatuwad ang prenda nagawad. Ikaduha nga punto. Wala dira sa inyo nga lugar ang mga afam. Nagdagsa sa Siargao. Kaya ano pang ginahulat ninyo? Ano pang ginatanga ninyo? Galaw-galaw. Pangutang pa Siargao. Utang ka mo sa mga Indiano. Utang ka mo sa 5-6. Pagwa ka mo sang puhunan, kay ina mabawian. Paminsaran nyo lang. Nagpagwa ka mo sang kwarta nga gamay. Plus, ikapital ang inyong munay. Equals, hayahay ang inyong buhay. Ikatatlo nga punto. Believe man niya ako sa iban nga mga Pilipina no nga ginhimo na pang bugas-bugas ang mga afam. Gatchat pa lang sila pero nakapatiles na. Sang nagnobyuhanay, may pa second floor ang balay nila. Wala man kita dira iya kay kanya-kanya ina-diskarte. Inyo man inaiya, inyo banog, inyo problema kumbaga. Pero tani tarungon nyo man. Hindi nyo man pagpasubrahan kay madalas sa ang iba nga intensyon maayo. Mayara man iba nga puwerte na gidya kakabalan. Tanan na lang nga afam ila pinanghanting. Kaya ginasa nilang ilang pagpangabuhi nga mangin maayo, mabaydan ilang utang sa afam. Di ba kabalingagan? Pero tani inyo man mapaminsaran, nga iban nga kadalahig tungod sa inyong kagagahan. Imagine na sang panglikop nila sang afam, imbis nga Domingo na lang ang panghuway, Domingo nga magsimba, hindi na nila mahimo. Kaya ang iban, gapangita sang afam nga ila naman lodhan. Ikaapat nga punto. Baw, ang iban sa inyo, hasta subong, wala gid na sawsawan ang inyong sinamakan. Ang inyong mga tingle bells, ang inyong mga puka shells, wala gid nakatiraw beskan, wisik-wisikan. Dayaw gid ko. Dayaw gid ako. Ano nyo na gamson? Gani pila ka mo. Open ang aton listahan para mabendisyonan ang inyong poklo nga balaan. Ikalima nga punto. Sa mga gusto maka-afam, handom kag dumot ang maka-afam. Focus, target, amo ng inyong nga fokusan. Hindi madulaan sang pag-asa. Hindi dapat panghinaan sang kalooban. Dapat diretso lang sa target kaya amo ng inyong gusto. Pero once mag-abot ang afam, hindi dapat mabudlayan. Hindi dapat masakitan. Hindi dapat makalainan. Dapat puros lang manamitan. Kung kamo daw mag-give up na gid, daw hindi nyo na gid kaya, daw ma-out na gid kamo, inyo paminsaron ang aton paborito nga moto. Okay? Paminsaron ang aton paborito nga moto. Ini amo ang bahala ang almoranas. Basta may pang bugas-bugas.